Basta kamo, ang bugtaw niyo karon nga aga okay lang sa magkaksuntang nga nagamonitor sa mga karinderya, sa mga kapihan, sa mga nagamonitor sa ila salakyan, ginalakipan sang mga dipasahe nga mga jeepney. Lakip na ang mga nagamonitor man sa ila mga taxi dira. May nga agagid sa inyo and welcome to the show. Action Hotline! Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:30 karon nga aga kahapon. Medyo nag-cut short ang aton sining presentation bangod man no ginhatagan taligwa ang ginpatigayon nga Presidential Candidates Forum nga ginpatigayon sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o sa Pilipinas, ang KBP. Tigapon way galing kated, no? Si former Senator Bongbong Marcos. Action Hotline! Ang rason bangod komplikado sa iya nauna nga schedule nga ginpatigayon pero lately nagwa ang balita no kag na-confirman sa social media nga ini siya gali may ara sang interview no kag may luto-luto paghapon no si former Senator Bongbong Marcos upod kay Corina Sanchez. Action Hotline! Grabe, no? So anyway, actually, amo na nga aton opinion survey of the day. So mong adlaw, may mamangkot kag himulso kita sa publiko. May mga candidates forum pa actually nga schedule. Isa na diri iya sang Commission on Elections. Ano man, ang paglantaw niyo sang mga ginapatigayon nga candidates forum, makabuligid man ni pasanag kag edukar sa publiko, makapasanag gid man ini o kung makabulig giya sa pumuluyo sa ila pagbuto sa palabuton nga bulan sa Mayo o kung wala na gid man kwenta ni kag do hindi na kinanglanon, no? Kay ti kun hindi na gid man galiway na gid man ga matter kag hindi na gid man relevant sa palabuton nga eleksyon ti nada wala kwenta kung magala kapapatigayon sa mga ginatawag naton nga mga candidates sa forum. Action Hotline! Pero anong masay nyo di man? No? Kinanglanon gid man sa pumuluyo nga magpamati sa ginapresentar dako bala ining bulig para sa publiko nga paagi sa access subong sa internet, sa social media, makamonitor ka kung anong sabat sa mga kandidato, specifically sa mga gina-raise nga issue. Tini bala importante, paniyo kung tulaon na lang ni. Action Hotline! Ti ang inyo sini nga mga comment na, ang inyo sini nga mga reaksyon, feel free sa pagpadala diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kung ara ka dira sa internet world, no, kung ara ikaw sa online, may available dira nga comment section, no? May ara dira sa comment section, pwede nyo gid mapadala kung ara ka sa Facebook o kung YouTube. Anong inyo sini nga paglantaw? Importante bala ang mga candidates forum, makabulig bala ini sa pumuluyo bilang giya para sila pagbuto sa palabuton nga Mayo 9, 2022 election. Action Hotline! Ang rason pagid no kung magsabat ka yes nga kung magsabat ka no nga ahaw anong masay nyo? Action Hotline! Action lang tayo hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad na nung pila iya kamadalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa lokal. Action Hotline! 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Istorya kita dugay-dugay parte sa Seneco update. Kundi madumduman niyo may ara plano ang union nga magpatigayon sa strike kag may isa ka semana no nga requirements nga dapat may ara anay sang pagpaghanda or preparasyon nga ginahimo ang miyembro sang union and a part of the process may ara actually gani sang ginpatigayon na sila nga conference or dialogue upod sa National Conciliation and Mediation Board or NCMB. Now, ang pag-intindi ko this coming Monday, may ara sang liwat nga pag-istoryahanay ang grupo sang union kag pila ka mga
opisyales sa management sang Seneco. Tinatawon tani kabalo ka basta mag-istorya ka gani sang parte kuryente, parte tubig, basta mga basic nga mga ginakinanglan sa tawo o kon mga necesidad o kon ining services nga nag-epekto sa pumuluyo, ti dako na yang kwan, no, dako na siya nga sahi sang informasyon para may baluan sa publiko tinanong matabo sini, no? After nga may ara sila plano nga magpatigayon sang ginatawag nga strike dira sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative kapin pagid sa mga empleyado nga may ara sang vital nga mga trabaho or obligasyon, especially nga mag-responder sa tawag dira no inablang sa serbisyo gid nga ginakinahanglan nga sila ang mag-respond kung may problema ang mga konsumidor. Tiko mo may ara pa sa proseso nga kinanglanon, i-check ta lang na karon ko nanong update sa ila meeting sa bahin sang NCMB or National Conciliation and Mediation Board. Ano pa? Kagabi may ara naman sang Gintiro Patay dira sa area sa Police Station number 10, no? Barangay Handumanan. Ano ang latest investigation sang kapulisan? Because riding in tandem sa Bacolod City strikes again. Ang good news, karon nga adlaw umpisa, kundi may granular lockdown dira sa isa ka purok sa barangay Kalubang sa Ilog, kahapon sa interview ni Action Eden Abuso sa ila barangay kapitan, tiya mo tong katapusan nga adlaw kahapon mo, hindi na ni ayawan ang kapitan dahil sa pagbutang sang checkpoint, sa pagbutang iya sang pagtanod niya nga mabantay dira, no, sa guaan sining purok nga ginpailanom sa granular lockdown. Ang maayo lang nga balita, kay at least according sa kapitan nagkahapon, nangin cooperative ang mga tao da sa iya sinipurok, nga dira man mismo nag-i-start ang kapitan, kay at least na wala kuno sang nagbatyag sa sintoma, no, nga mambal mo blang nga na infect sang COVID-19 mga kaksyon. So at least maayo na yung nga balita nga mga pumuluyo dira nga gin punggan ang ila pagulag sa sulod sang 14 ka adlaw, may ligwan na subong nga magpangita sang ila palangabuyan. Ano pagid? I-check naman karon sa probinsya sa Negros Occidental, kundi nagapatigayon sang rapid antigen test, no? Ang gobyerno probinsyal sa tanan nga mga pasahero, barko man or eroplano nga nagasulod diri sa probinsya, umpisa nga ginpatuman ini tinalikdan nga mga inadlaw, no, sining nga siman na lang nagumpisa, tinano anong latest kay ang pag-intindi ko may duha sa kadamuon sa mga pasahero nga nag-travel pasulod sa probinsya, may duha nga nangin reactive ang result. Kay actually matabo sina kon reactive kasarat, no, amoning rapid antigen test. Ang pag-intindi ko, pwede ka man, may choice ka man mo either nga mag pa-quarantine ka sa isolation facility or home quarantine. So nanong tabo sini, check yaron ta na karon dugay. Ang balita parti sa bar examination subong adlaw Action Eden why no? Buwas naman Sunday. University of St. Lasal kahapon pilak bilog tong nagkuha, the 169 kahapon, no? Ang number ya 169 to kahapon. Daw mo na siyang nagkuha. Ti subong more or less siguro ba si buwas gali more or less daw mo man ang kadamuon liwat. Now, tigaling daw may ara dito ang report kahapon, may mga ginpaidalom sa antigen test nga nag-positive. Sabi no, kabalo ka kung ikaw nagkakuha sa bar examination, ang imo sining preparasyon di hamak na. No, kinanglan ang preparasyon mo mentally and physically porte ang mga research sa mga pagtuon sining mga nagkuha sang examination di hamak mo.
O bangin isa ka kaabogado kung makapasar ka sini nga examination. Action Hotline. Di baloon ta na karon kung anong latest mga kaaksyon na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. Amoy na so parang pinakamagabugusan sa mga headline ta o kung topiko karon nga agad Sabado nga presentation sa inyo para tuntunan action hotline. Action Hotline. By the way, singit ko lang ni kibuas mo umpisa naman rin sa Action Radio Bacolod ang candidates sa forum. Of course, ara dira si Action Boy Duran nga amugid ang mangin main man no sa sining patigayunon no kabahin ini sang ginahimo sa Action Radio Bacolod every time may ara election actually patigayon ginman kami ni sa mga candidates forum. Ang tinutuyo sina at least mabatian ta ang mga plataporma di gobyerno sang mga kandidato no kay kami diri daway na lang kami ga nablang debate kung kaisa nga may kadudaan kamang kaisa tong barangay election lang diri bla umadumduman yung alinalisay do tayo lang magtapungulay sulod di sang announcers boto. Action Hotline. Di mas mayo na nga plataporma nila dalon nila to sa arena sang kampanya nila ya ang mga issues na nga tingong kaysa nagalabot sa personal nga level nga balbalanay sa mga kandidato. Action Hotline. Hindi kita malipata, umpisa Pebrero 8 ang kumilek gali, may gin-create na nga upland backlash. Nga mo ni sila ang magtiyog, hagag pangkakason ang mga illegally posted nga matarpulin, ang mga political nga mga materials, nga bisan diin mo lang makita, subong siling kubong hinga, agaw mo mga kandidato ba? Nga panapik bisan diin lang subong, uy, hatagan naman la ubra gurong kumilik sini, pero maluoy ka mo kayong kumilik overwhelmed, di maginaya damo personal nila da. Amo ganigin ayo nila da ako nag-coordinate sa police, kag iban pagin nga mga ahinsya sa gobyerno nga magbulig sa ila operation, uplan baklas. Action Hotline. Okay, kung hindi gani ginaalaw ang kadakuon sang takos sang ila sining nga mga posters or sang ila sining nga campaign materials, kapin pa kung ini wala ginapatapik sa mga designated areas, hindi gina iya pwede. No, kakasun gina sang Commission on Elections, kapin pa kung ina ara sa puno sang kahoy, ang iban ara iya sa poste sang kuryente. Action Hotline. Ayos, tigaling sunod si Mana na. I-check naton di mga areas ang unahon sang kumilik. Diri bantay-antay na. Action Hotline. Alas 8:21 na diri sa aton sini nga pagpangalagan. Now, ariho, unahon ko lang ni kay atensyon sa tanan nga mga member consumers sang Seneco nga nagapamangkot kung ano na ang latest update tuhoy sa sining plano kag ginaduso sang union dira sa bahin sang Seneco. Nga kung hindi ini mahatagan sang win-win solution, kay kundi dumduman niyo ang panawagan sang Seneco Union nga dapat ipatuman na sang management, ipatuman na ang ginlagdaan nga collective bargaining agreement nga daw ay matagan ini sang daw ay lamblagin sa paksong primero pero para iya sa mga empleyado dira o kon mga miyembro sang union dapat ipatuman gid pero ang panindugan nagligad sang MCO ang ila federation nagaayo kung tanin di lang padayon because nga tiyang apektado diri ang mga konsumidor man mo sa ulihi. Now, i-check ta kay nagligad nga mga inadlaw inigindala dira sa NCMB, National Conciliation and Mediation Board, kag balasan o ini ang ultimatum nga ginatag sa union. Sunod nga si Mana, bala na matabo kay siling kudo may mga dialogue pa ni sila or may harap pa sa mga conference nga talapuson masunod nga si Mana. Online sa hotline. Balood na karong gagang update sini para may balawan sa publiko ano ang dalagan sang sitwasyon labi na ang mga consumer members sang electric cooperative ang Seneco. Joining us over the phone is Ma'am Stephanie Montaner, nung ila sini presidente sa CURE or Seneco. Iyan. Ma'am, good morning sa Action Art. Welcome diri sa Action Hotline. Live gasubong sa Action Radio Bacolod.
Hello, good morning, Action Art. This is Stephanie Montaner, the Seneco Union of Regional Employees President. Salamat gid Ma'am Steph no for the time ginatag. Ma'am, ma-update lang kami ay nano na tong latest after nga ini nga issue ara subong pending before the NCMB. Nano ang mga latest sini may ara pa kamo dialogue upod sa management? Bali sa Lunes, Action Art, may ara kami nga last na dialogue sa NCMB. Ang pagamo man ini ang last days ang calling period namon nga masulod sa 7 days. Bali ang update subong sang nagligad nga Webes, nagdialogue kami sa NCMB together with NEA, management and the board of directors of Seneco, pero daw wala did kami gyapon may na agrihan nga solusyon. Kay Okay. ginaligot did kami gyapon nila sa 95% nga collection efficiency. Oho. So in other words, do ay gid sang klaro pang direksyon nga kung bala nanong sabat nila sa demand ninyo nga dapat ipatuman ining ginagdaan nga CBA. So what will happen? Inang last day sa Monday nga amo man ang last day sang sining period nga gina-required. What will happen after that kung ay gid sang settlement? After that, kung wala dito settlement, at least kami sa union na comply namon ang 7 days na calling period. After sina, pwede na kami makastrike any time of the day after the 7 days period na ginatag sang layin naton. So, ready naman, may mga preparasyon na kamo kay ang management to last time, nag-press con sila. Sa nila, why man worry, ni kay kuning kaso, ginman nga na hindi na magre-report sa office nila o trabaho, ini mga workers, na may plano tong management, nga mag-hire sila sa mga kontraktual nga abo ang mga trabaho in behalf sa mga nag-strike nga empleyado. Nakalapot na sa inyo, kung ano ang inyo paglantaw sila, ma'am? May ara man kami preparasyon regarding kung mag-strike maging kami Action Art. At siyempre, atong gid man na ano nga may ara magidya ang management man nga action sa ila mo. Pero kami sa union ga panindugan di kami sa amon nga kuan sa CBA nga ginlagdaan namon kag ginpermahan nga suno iya sa unang memorandum sa niya ag ma-approval lang ang kinanlan. At subong kung hindugang nila ang 95% nga collection efficiency which is hindi man ina memorandum gid hindi man ina mandate advisory lang ina sang niya. Ag sa subong 93.27% na ang collection sang Seneco. Yung inahambal gani namon nga hindi mahatag biskan partial dira kay naka 93.27% naman. Okay. So in other words, gamay na malanggaling labuton gali sa collection na efficiency sa Seneco and then ang inang recommendation nga ambal mo nga ginpagawa sa niya nga hindi man gali ni mandato gid nga dapat amon ang requirements dali na malanggali malabot ina nga target. Yes, Action Art. Dali na lang gid 93.27 kag ang ginapangayo sang union hindi man tanan nga ginpirmahan to sa CBA namon nga ipa-implement idugan nila pa-implementar. Ang sa amon gani biskan unahon lang nila ang signing bonus kag ang salary namon nga 5% which is 2.5% na kay 1 year man lang kay ang 5% every 2 years na siya mo. Ma'am, Ari, okay nagligad daw hindi ginamon bla naplastar sang tulid. Ang nalagdaan ninyo sa CBA, nga mo ning gusto niyo matabo, ano gani na siya, ma'am? Bali, ang ginlagdaan na mo sa CBA, ang 5% nga salary increase every 2 years sang sa next, ang Cure Union sa dason, ang signing bonus na 15,000, ang additional nga Cure allowance sang Union nga 500 pesos, ang gindugangan nila nga educational allowance namon nga 2,000, kag ang meal allowance ng mga field personnel na gindugangan ginubra nila 50 pesos, gindugangan nila 20 pesos. Okay. So inatanan as of now, waay ginila mahatag nga benepisyo sa inyo. Wala pa gid na implementar. Okay. So anong gina-expect nyo? After sini Monday kung waay gid hindi malabot, waay sang win-win solution, after sina the following day, Tuesday, possibly ma-start na nga boss ang strike? Hindi lang kami maghambal kung saan kami masugod sang strike Action Art, pero ang sa amon lang importante nga na-comply namon ang requirements sa cooling period na hindi kami ma-technical kag hindi kami ma-illegal strike. Okay.
Pero ma'am, ano man, ang dalagan subong sang inyo sini meeting sa NCMB, daw nagapakatig-agid ang management, daw ay sila sang offer nga iban? Kaya ang ginaayo namon sa ila bala action art, hindi nila paghigot kami sa 95%. Kaya in the first place, during sa negosasyon namon, wala inanopod ang collection efficiency na labuton ta ini nga percentage. Okay. Aha. So, in other words, bisan ka mo, daw ay gid ninyo antisipar nga mangin kabahin na iya sang luyag matabo sa management since nga hindi man da suno sa imo mandatory kag mando gid sa gikan sa niya. Yes, hindi ina. Kasi during sa negosasyon namon, wala ginayon na mention ang regarding sa nga himuon ta kinalan na implement ng CBA nyo kung nakaamutan ni collection efficiency, kung nagmabuhat ng system loss, kaya mo naman na sabong ginapagawa nila system loss mo. So wala ina na butang. Bali ang ilang 95% collection efficiency, pinsulat ina sang niya sa ila, pero hindi ina sa mandate. Advisory lang sang niya. Okay. So, expectedly, by Monday, madugo, panigaliliwat nga diskusyon ng inyo, bali magluwas iya sa management, may mga miyembro sang Seneco sa board nga nag-attend man sa NCMB. Tumamway. Bali sa pagkabalo ko sang Wibis, din-invite sila sa NCMB ang board. Hindi lang ko kabalo kung sino sa board ang nag-attend, kaya hindi kami tanan nagatubang tingog sa NCMB, ano nila sa plenary, wala nila kami yung patubang sa plenary. Wala ka mong ginpatubang. Okay. Ginano lang nila sa room, ginpatulod lang sa kada room, kag ginestorya. I see. Anyway, part ina siguro man sang ginahimo sa NCMB because at the end of the day, kung nataon ta, conciliation, gani na kung tawgon, nga kung basi masolusyonan pa ang problema nyo na mo, ma'am, no? Among ginano, kay wala gid kami nga maghandom nga gubuo ng Seneco or anon, ang amon lang gid kay tikadugay naman kay ginapangayo namon ang ina kagin lagdaan man na mo. So finding gid kag valid. Okay. So anong epekto siniman sa mga empleyado pagod nga kung hinali wise settlement sa mga miyembro sang union da nanong ginabatyag sa mga empleyado nyo? Isubong da luya nga mo empleyado kay titungod sa amo nga napangayo kay actually action art ang una-una agin counter proposal sa management is niya salary scale. Amo agin counter proposal nila sa union nga wala ginbaton sang union tugod mataas ina ang increase ng sweldo. So ang amo niya nag-avail kami sang 5% ng gidgani nga nakalabot kami sa 5%. Kaya at least siling namon, biskang gamay lang ang increase, pero tanan-tanan kami nga tour members. Niya, balan mo action art kung i-avail namon ang niya salary scale, nga muna ang counter proposal sa management, dako ina, pag may ara kami membro nga hindi pa ka-avail sa increase. Okay, because ang qualifications ng ila length of service hindi pa ma-qualify. Ay hindi nang balik kay tisang una mga dumaan bala action art. Okay. Amo na ang hindi maka-avail kay tisang una kasi biig kami mo. So nagtaas taas na ang ila sildo sa salary scale sa niya. So nasubuan man kami ang iba namon nga libro hindi ka-avail kay mga dugay na sila hindi sila ka-avail tungod taas natin ang amon naging pangayo mas CBA lang kami niya kay bisang gamay lang niya tanan-tanan kami may ara. Okay. So anyway, kabay pa masolusyonan ini no kay ang matabo kundi ang coverage sa Seneco from Silay, Talisay, Elia Sumbago, Salvador Benedicto, Murcia. Yes. So tanan diri ma'am may mga cure members pa kamo mo no? Yes sir. Amo gid tanan-tanan may ara. Bali 322 cure members pa na lang total. Okay. So, expectedly, kung madayon gid ang inyo sining nga pag-strike, magkadto mga empleyado sa mga offices sa ginmention kong mga lugar, pero hindi sila mag-report sa trabaho. Yes, amoy nang matabo. Ay sus, tiyan mo na nga itong bantayan, ma'am, may ara ang union, mapalabot nga mensahe sa mga consumer members nga naga-monitor karon nga. Ang palabot ko lang sa consumer members nga kahit hindi man kamo nga ina ang CBA ginlagdaan ina kag kami kadugay naman sa amon paumod nag-agi nakalabot na kami gani sa NCMB para ma-resolve ina kag ang ginapangayo sang union hindi man tanan biskan gani siling ko kagina sa Alas sa 8:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Lunes,
No, may harap pa sila sa continuation sa dialogue nila but after Monday na may baluan, no? Ma'am Steph, sorry gid na utod ang aton sining Sige, okay, linya. sir. You were saying kay na? Bali, amo na siya sir ang amon, kagidi ang amon niya ginagdaan. Kaya mo na gani, hindi man natanan ang ginapangayo sang union. Kahambal kami gani ang sa signing bonus, sa staggered na nila pasugot ang union. Ang sa salary, implement lang ang salary namon nga 2.5 kada tuig. Daso ang differential, matamat nila pasugot man ang union. Pero do kabudlay bila kaginbind kami nila sa 95% na collection efficiency na wala man na nadala sa kasugtanan kapag negosyar sa una. Okay. So, good luck sa inyo dira sa Grupo Sancure on Monday and please keep us posted kung ano ginman mangin result so that we can inform the public, the member consumers para maibaluan man nila mami kung ano ang madangatan kag malabutan sining kausan ninyo. Sige, thank you man, Action Art. Salamat gid. Good morning. Good morning man. Action Hotline. So, Lunes na gilang ni ang ibaluon ta kay tiara na sa National Conciliation and Mediation Board ini nga bagay ang ginaayo sa mga miyembro sang union nga siling nila ti gusto man lang ginabon nga mahatagan o kung maimplementar gin permahan ginlagdaan nga CBA. Now, ti pero suno sa iyo nagapakatig-agid ang management lantawon tani because at the end of the day ano man ang problema nga nagatuhaw dira sa areas ng Seneco, ang mga consumer members, amo niya galing ang basi maapektuhan. Although, the last time na nag-press ko ng Seneco, nagambal sila no problem, ginman, kung hindi ni sila magre-report sa trabaho, may ara iya mga tikang kag preparasyon na subong ang management, no? Number one, basi ma-hire sila sang pila ka mga individual nga mo mga trabaho, mga kontraktual dira, nga mo mga trabaho sa sining obligasyon sa mga union dira members nga magapatigayon sa strike. Action Hotline. Tigaling magarot, no? Basta magamo ng sitwasyon, kabay pa may aras ang win-win solution. Kabalo ka subong ti sa tutuod lang after December ang sitwasyon sa pangabuhi tao, mong balik kita sa puraot nga sistema mo, masalimuot na naman liwat ang pagpangabuhi isang tao sa tutuod lang. Action Hotline. Ti ang mga member consumers nga nagapangabudlay kadadlaw kag nagapreparar gid. Bisan jutay lang nga bahin, ginawa na nila kiyad-kiyad asang budgetary requirements sang mga consumers. Ginapainan ginaya ang kuryente, no, balayran sa kuryente because at the end of the day bisan way ka lang sudanda pero kung bisan ginamos lang kagasin ang ginasamo mo da sa kanon mo pero mas nami kung saan nagbalay mo kung gabi mo. Action Hotline. Ang lain pati kabalo ka naman kung way kaya supply sa kuryente daw kaluya man, no? Tilantawon ta niya. Ikuan ta naman sa side ang taga Seneco management, nano ang mga mapalayag nila diri sa panawagan karon sa mga miyembro sang CURE, sang union dira sa Seneco, kay kung hindi ini matabo nga mahatagan sang nagkaigo nga pag-akto o konsolusyon, ti madayon gid ang strike after Monday nga last day sang ila dialogue. Action Hotline. Ti kabay pa, no, nga ang importante ang services sang electric cooperative nga mag-ulang nagkatungkaaw because sa epekto sa Bagyo Odette. No? Kabay pa, nga hindi naman isa ka panibag-o nga unos nga ma-experiencean dira sa Seneco, nga hindi maapektuhan ang mga consumer members. Ginawag ni sa publiko ni nga kung kaisa kinot-kinot lang parang may pain, makabayad, bisan isa lang, duha ka bill, nga bisan may pending pa sila, basta hindi nila mautlan. Importante, nga mapasugaan ng ila balay, among man lang nakasimple mo. Action Hotline. Pero siling sang CURE, ang amon lang ginapakigbato, kung ano napermahan sa collective bargaining agreement, amon ang aduyag nila ipatuman. Staggered basis, nga ni siling din ni Ma'am Steph, okay man sila. Tinano ang statement diri, nano ang mga palayag sa Seneco, nga mga board of directors, mga members kag ang management ina ang aton hibaloon
pero ti ulatunta until Monday, February 7, kung ano ang madangatan sini. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magtumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ay nga agad ranay may lang nga pag-monitor karon nga aga sa kay Rodrigo Kagbilina Napoles sang Purok Malipayon Barangay Takuling. Halin kay Dod Salazar ang pagpanamyaw. Salamat gida. Magasuki naton nga matag palamati nga naga-monitor gid no every morning kag sa tanan nga mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Kay paring Bert Sons, paring Bert, daw lang ko kasabat si imo pero makaistorya si imo anay kay kuan kita ga ratsada pa. Paring Bert Sons sa iya pamilya dira may aga, salamat gid sa pagmonitor. Araman Edward Minises, Rayjan Tan Villalon, sir, may aga sa imo. Araman ka monitor Gary Ichaos, mga ERB families dira, no, EFC Energy Funds Club sang Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa inyo ha nga pag-monitor kag suporta. Alex Montes sa may agaman, Hazel Huhilia, Raymond Catidrilia, araman si Maninoy Honorato Nonoy Paglumutan. Maninoy, kumusta ka na? Ami Turbano, salamat. Evangeline Miranda Ibali, si Gab Araneta Jr., si Ginalyn Cosino Pihida, Rocky Villamonte o Villarinte Bracamonte. Salamat nila sa imo ha. Elmar J. Araman si Izadia Qui. Salamat gida. Anthony Ariel Pakatang, Edie Jones Kalinaw, Joyce Cuenca, Rufino Iragabino, Diomon Vasquez. Salamat dira kay Rimia Valientes, Cecilia Bautista kag Patrick Disina Jr. Araman si Arcio Eric kag Anyamo Leon, paring Chupoy Magbanwas Macau China. Kumustang China da iya pare? Action Hotline. Alonggida si Roger Magard kag Chris Ongon Calvo, Sir Milili Oligo sa Bani Cafe dira sa may area sa Tangub. Good morning man. Araman si Madam Vanessa Star Mayo kag Doc Matt Mayo sa Minnesota
USA. Simhar Magnanaw Gargar, Makidiusa, salamat gid, thank you for listening. Cecil Galiera kag Art Labrador, Sid Mundial, morning, thank you for listening. Action Hotline. Ayos si Rochelle Fulgencio Susana kag Bunker Gemini. Oy bro, Art Mix don, may agada. Regards lang kay bro Chito Magaluna. Salamat gid sa inyo ha, nga pag-monitor kada adlaw. Dugangan ta lang ng karon kay maki-update ko anay by the way sa kahapon bala tong presidential candidates sa forum. Kahapon ko lang yado nang diskubrihan ng edad gali ni Senator Panfilo Lacson, 73 years old na no. Si 73 anyos nagli Senator Panfilo Lacson. Ang iban nga mga 73 years old daw nag-slow down, daw naghihinay ng memorya, sina mo. Pero pareho laki in really, do ka, grabe nga mga, grabe nga mga individual ini, do kapinasay sila, kabisan may mga edad na, grabe gyapon ka-sharp sa mga pinsadan, labla. Senator Ping Lacson kapon, no? Sila ko po 73 years old na prumayo gyapon. Do kapag sick bala ko lang taon mo haw. Action Hotline. Pero anyway, ti kabay pa. No, ari may nagpadala sa mensahe niya, sir. Siling din ni Jay. Siling niya, sir, ang pagpatigayon kapon sa candidates forum nya mayo gitong nga binyo kay nabatian amo ng panindugan sa magkandidato. Amo na gani nga kami diri ang ginahimo namon manging critical sa tanan nga kandidato because at the end of the day can you imagine anong katuig na amo nga pagpangalagad, what if kung magsala kita be sang aton pagbuto kag sang aton ibutang dang opisyal, dako gi nga problema di ba? Tanan kita masakripisyo. Amo ning nga tiyempo nga daan nga bisan manggaranon kapigado ka palariho lang kita tanan nga isa ka butong mahatag ta sa kandidato ta. Action Hotline. Mo nang iba na ginawa gid pagkumbinser si iban kiti kunina tuod ang imo sini nga kampanya subong kag hindi mo makumbinsing taong mag-upod sa imo kausada kag sa kandidatura sang ginasuportahan mo nga kandidato kundi deferred ka pag abot sang eleksyon. Action Hotline. Sanlik Pay Lokmig, okay lang medyo matugnaw di subong. At hindi ko kay chindi na siya mo, kaya in-check mo ko paring chupoy. Si Ronaldin Sombrero, Maria Victoria Paredes Ngo, kag si Titi Nena Margin. Sakto ni pagbasa ko, ma'am. Watching sa kulong halin sa Hong Kong. Kumustang Hong Kong daya? Eugene Naro kag Ronnie Revillo. Araman si Atia Kim Eriman kag Fernandez Eric. Abi Gaili, salamat gid sa imo nga pag-monitor man karon nga aga. Aksunat ang power loss dapat hindi pag-ipatong sa balayran sa mga konsumidor kay parte ina sang risgo sang negosyo dapat abagahon sang kooperatiba nga nagkaladula nga kuryente kay ilan na kapabayaan kun nga nagkaladula ina. Halin kay Pabiolo Ortiz, parte siya na ko iniya. Noel Amisqua, salamat gid kay Russell Gomez kag Gladys Joy Palma Limsiaco. Robert Del Carmin, ara man si Julius Gayanilo. Ang iban dugangan ko ni karon Jocelyn Arisibita Ola kag Lani Labansawan Isiyo kag Norma Mandal. Okay. Gamonitor man si Teddy Tukeri Senior ho. Sa barangay Sagasa, wala na ni liso-liso akong radyo. Salamat gid no, gapilit na kuno sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat si imo nga pagmonitor. Ayos. Ang iban karon naman dugay-dugay. Patrol reports. Ari ho kay nag-strike naman ang riding in tandem. Kagabi nga nagresulta sa pagtiro patay sa isa ka biktima dira sa Police Station 10 nga area. Now, pamatyagan kuya abla sumundo ko ordinaryo na lang gino ang pagpinatyanay, pagtiniruhay. The last sininga week lang ti may Muslim leader gin tiro man patay sa Victoria City, ina sa probinsya. Ito sa Calatrava to may gin tiro man to nga nasapuan na malang patay. Kinutang man, Team 16 man itong gigamit to.
Pero siling ko dugahibi balay ang adlaw no diri sa aton sa probinsya nga Bacolod. Nga wala sang ginapang tiro or pinatyanay ang krimen. No, do ka ordinaryo lang sing una, ugaling kita sing una. Ang balita actually daw medyo delay mo kung isa makwa kay ti dugay ka pa makakuan mo, maka-checks police. Pero bangod sa advance ng technology, social media, kadasig na lang subong makuha ang information. Kapon may ginkantuan sa Action Eden, may kaluluoy man itong isa kabay, ito yung kinastigo nila, kinasalaan nga aswang. Matapos nga nagsaka sa babaw kwan, atop sang isa ka puloy-an dira sa Gargato, sinigaran. Timay lang to kay nakalaruan sa huli nga daw may depression ato iya. Anilo sang sino gamonitor lang kami di sa bantod Jonel Haliorina, Action Art, God bless you. Salamat gid sa imo. Ayos Ari ay, baki-update kita sa patrol with Action Alvin Graba. Nano ang latest nila nga investigation no sang kapulisan. Siling ni Bobby Labrador, siling niya Action Art. Para sa ako niya, wala pa ka-decide kung sino ang presidente ko. Importante ginaya ang mga candidate forum kay dira nato mabatian ang ila plano kag plataporma. Kag para may sukton man ta sa ila kung ara na sila sa pwesto. Siling ni Otay Benedicto, BBM, congratulations, Chief Executive, ang Chief manugluto importante yung forum para mabalaan ang ila plataporma di gobyerno. Nag-decide si BBM, 110 million ang nagahulat sang iya sabat sa mga pamangkot, tama ka, butigon. Ay, kalain. Ato sa iya nagaluto, upod kay Corina, ginbaliwala sang ang presidential candidate forum, ara gani si Di Guzman, kag Pacquiao. Si Manny Pacquiao, kita ko si Senator Pacquiao, pero timan siya no, bumanat no. O, kabalo ka ti mga candidates forum, di man to debate, iya mo, kagway man ito ginadeklarag sino daog sila, di blayado. Tapos ang candidates forum, may man nagambal itong KBP, sino nagdaog? Di mo na gani mga candidates forum, importante. For me importante siya since mabatian sa tao mo, anong sabat mo sa amuning isyo. Di sa uli, karong kung mag-presidente niya sila, paano? Hindi gani sila mag-attend kag sabat sa mga pamangkot sa KBP, much more sa ordinaryong tao. Ay, ambot na lang. Ingaton diri, kabalo ka, ginarespeto tang panindugan sang isa ka individual kung sino man ginasuportahan niya. Imo na iya diretso mo, pero dapat gamiton ta ina nga poder kag diretso sa husto because at the end of the day, ginasturyahan ta, pang gobyerno ina ang obligasyon kag kung sino magdaog da. Amo na magpangalagad because take note, pink man ang imo color, kay iban ra nga color nga combination nga nagarepresent sa partido o kon isa ka kandidato. Pagtapos eleksyon, supposedly, why na naiya mo? Nga hindi na iya presidente lang, halimbawa, butang to si Marcos magdaog presidente, hindi na iya presidente lang sa mga BBM supporters. Presidente na siya sa bilog nga pungsod Pilipinas, ano man nga color ang ginrepresentahan, ginsuportahan sa isa ka persona. Pagkatapos eleksyon niya supposedly, trabaho na niya nga tupagon nila, kagway pinilian, galing lain diya sa aton. Ang mga politiko, di do madinumtanon bla after election sininya, bayda, ubra ka na sa PAC sa mga request ng barangay da, mga barangay opisyal mo na ginakurag, bang magkuninali nga hindi magtodalain ka magpakita sa support. Kay pagkatapos ng eleksyon, dumaog ganing kontrapartido nila sa local nga eleksyon, tapos kagid barangay kapitan ka, sunod nga eleksyon may kontra ka na sa lugar mo dapat. Di galing hindi na dapat amo na yung sitwasyon. Kay gina eleksyon man na gani, kung nadukan kayo mo mapirdi, kung hindi ka magpapili sa politika, o nagluto-luto ka na guro, kundi may guluganan siya kada, may libre pangakaon. Ay, pwerte ba? Di amo na yung sitwasyon. Dapat isulod na gid sa paminsaron ta. Kung amo nang himo ginapatihan nga makapaayos pag mga buhi kay ekonomiya sa pungsod Pilipinas, so be it. Pero idab lang, kaya nasubuan ko lang muni. Because ang eleksyon, kung kay isa, may mga
miyembro sang panimalay, magpamilya, mag-amay, ginikanan, ginasabat sang kabataan, gilain man ang ilayan na pilian, hindi niya dapat suppose kita ato niya magilinaway bangon sini sa ila. Wala ka mo ko obserbar nga may ara nga tendency nga isa ka kandidato kung hindi magmugana yung interes nila perting dayaw sa upo dida nga mangin kalyado ya. Hinali isa ulihi nga magsipakay sila sa banas, mag-inkwentruanay sa isa ka posisyon, bantay balaki pangitaan na ginasang gusot kag sala ang kontraya, tinormal inaiha nga kabalo ka, aside from popularity, galing ang popularidad des Pilipinas, kung popular ka, laban kayo sa daog ya kung senador ang dalaganan mo, ti sa lokal, dako man nga advantage, kung kilala ka naman nga daan mo, o galing kay dumduman ko siguro election officer nga siling niya duwam lang bagay sa Pilipinas perdi kay sa eleksyon. Number 1, hindi ka kilala. Ikaduha, sobra naging kakilala sa imo. Napating mga issue sa imo bala nabalaan nila na da ka mapirdi na hindi ka kilala kag nasobrahan ng tao kakilala kung sino ka. Kaya mo na nga please hindi sa social media subong malingan ka sa insultuhan ay ginaobrahan kung ano na lang mga ginapost sa social media, ang lain pa kay iba nagagamit sa fake account, inap lang bugos, hindi mo ganin balaan kung sino nagapost sina, tigaling dras laya na lipay mo. Pero nga aton lang, di ka tinguha kita nga maghatag guide sa publiko. Kay hindi lang niya kung sino magdaog sa ulihin na hindi niya kay imo lang presidente. Aton inatanan-tanan kag take note presidente niya sa pungsod ta. Amo na nga kung kaisa, di kita ka move on. Patay-patay kita sa nga support sa atong kandidatong iba sakitan na sa sambuot, no, insultuhan na. Pero pag abot sang tiyempo, ginalin mag-inuptan na kandidato niyo, tinanong na nakaroon kung ang relasyon niya nagkalaguba na iya. Ang primero, perti ang atake sang pila ka magkandidato sa kusumpong niya sang uli, kay Pario sila nagkalaperde. Nag-inuptanay naman sila, may koalisyon naman. Ti, ikaw yung supporter ng tupad balay mo naglainay mo buot. Ginikanan mo, pariente, mata mo naglainay mo buot. Mabalik na sa politiko. Hindi Hindi. Pero dali lang kay Ari na sa aton nga linya. Oy, Sir Alex Montesa, good morning. Ara man si Mary Grace Eugenio Fermin, kag iya sining palalab sira, no? Good morning sa inyo kay Sir Joel kag Mary Grace Fermin sa La Castillana. May agagid may ginyo pagmonitor Familia Fermin, no? Eugenio dira sa may area sang La Castillana. Kag paring Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning man. Action Alvin Grabas patrol i-check ko kaya rin magintiro naman kapon nung latest update may suspect na anong kausa sining ginlutang ni siya kag may ara na bala persons of interest ang Station 10. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Art, wala ginadula sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 10 ang gulo o kung posibilidad sa illegal nga droga kag personal o kung may posible na akig sa biktima. Rason nga ni siya ang ginpatay kagabi sa Purok Nara Phase 4, Barangay Handumanan. Din ang victim diriging kilala kay Joseph Foxon. Actually, 46 anyos na ni siya. Kag nagaobra bilang manugbaligya ini isang karnesang baboy. Tuno diri kay Police Major Richard Fajarito. Kag base sa inisyal nga pagpangusisa sa mga kapulisan, ining si Hoxon Action na Art isa ka anay drug surrendery, kag nakaagi ba ni siya priso bangon man sa kaso nga illegal nga droga. In fact, narimit na ni siya dito sa Muntinlupa Action na Art. And, uy, nadala na forward gid ni siya galito sa Muntinlupa? Yes, Action na Art. Amo ni ang initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Fajarito. And ang natabo lang ugaling diri Action Art suno sa iya kag base sa initial nga pagpangusisa sa mga kapulisan as Uy, lautod si Action Alvin, alas 9:07 na. Uy, good morning, mandaramay lang ang pagmonitoro kay Bobby Labrador. Silinga ligad si BBM Vice President ko, pero subong wala na ko bilib, permi lang atras sa challenge. Asad tong nagpapili sa Vice President. Sige, Sara. Action Alvin, nautod linya mo?
Yes, aksyon na art, no? Sa initial nga informasyon, nga pagpangusisa man sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 10, sa initial, nagbalik na naman ni siya action art sa pagbaligya sa illegal nga droga. And this is subject for dugang nilang investigasyon action na art. And dugang pagidadriya kay may kabudlayan gawa sa pag-identify sa suspect action art. Sa diin sa iya kay medyo distansya gawa mo ang natabo sa lugar sa insidente bala o dito ginpatay si Oxon kay malayo sa CCTV camera sa slaughterhouse. In short, may distansya action na art. Lapit ka sa slaughterhouse ne? May distansya gawa sa slaughterhouse action art. Okay. Oo. And gin-check man nila ang CCTV dito nga posible base bala nga makilala o kung posible ining ma-identify ining motorsiklo ginsakyan sang suspect motor riding suspect action na art. And that is why sunod diri kay Pajarito nagapadayon pa ang nila sining investigasyon. Number 1, gusto nila ibaluon gid ano gid ba ang pinakamotibo, although wala nila ginadula ang motive sa illegal nga droga. Ikaduha diri action na art amo ang pagkilala man sa suspect posible nga nagtiro diri kisa diin recover diri action art ang isa gid lamang ka basiyo sang caliber 45, meaning amuni ang ginusar sa pagpatay kagabi diri kay Oxon. Ari ang pahayag ni Police Major Richard Pajarito. Kasi sa amon nga report na isa inisya ka surrenderer sa tukhang kontra illegal nga droga. Kag gina-verify pa namon ang information na receive namon nga siya may mga pending man na kaso kung anong ka-reliable ini kag ano nga kaso pag sa diin natabo kay tungod nga may arain po nga nakaagi man siya daw munti, so i-verify pa na namon nga information man. Ano gid ang motive? Wala pa kita motibo pero may mga istorya nga may mga atraso na sa dira sa ila lugar, no, kag amo nang isa man nga impormasyon na nagasige man siya yapon sang illegal nga aktibidades, no, o na pag-engage man sa illegal nga droga. Is there any possibility nga may kaungtanan sa illegal nga droga man ang motibo sa pagpatay? So, tanawan na po na siya nga ang gulo o kung na motibo, sir, di pa man ako makakonfirm yun. Pero i-counter-check na mo ano ka-reliable ang minahambal man sa mga tao nga hindi siya nag-engage siya po. Hindi lang igo by the way sa victim, sir? So, isa man lang ang igo sa ulo no, sa ulo. Baligin kung sunod din isa sa nga suspectsado o yung inora na batin. Ang suspect, sir, nakilala na? So, regarding sa identity sa suspect, wala pa kita sa tungod nga sa natabuan pagtiro sa biktima, medyo matulog na ang area. Pamayara man tani na CCTV sa tubang sa slaughterhouse. Pero dira lang yun, no, sa entrance ang yun nakapokus sa pag-reaching din nakalapot, no, sa tabok sa dalan. Kaya sa diyan, medyo malayo pa ang scene sa crime. So wala din, no, hindi makita. Aksyon na art kapagid lamang ning sang pahayag ni Police Major Richard Pajarito. Isama lang no ang pilas sang victim. Yes, sir. Isa lang aksyon na art igo sini sa ulo. Grabe. Patyagan ko lapit lang ng distansya gurong gintiro siya. Oo, isa pa na aksyon na art kay ang galakat lugar. lang ni siya sa dalan. Come again? Silang ko ang victim galakat lang ni siyang natabong insidente. Yes, aksyon na art panglakaton lamang ni siya kay dara man siya aksyon art. Malapit lang. Dara man siya sa lugar mo, no? Oo, dara man siya sa lugar aksyon na art. Botang balon planado ini isa pa na sa mga ginalantaw man karon sa mga kapulisan actually base gin planuhan gid ang pagpatay sa iya. Okay. So, kabay pa masulbar ini no kung bisan ano man ang motibo, pero basta ganit may krimen, kinahanglan ang challenge das pulis. Amo ang pagsulbar sang krimen, pag nakop kung sino man tong naghimo sila. Oo, kabay pa. Kay nagligad to. Bisan nagligad to mga siniman na. May kalamatay diri sa Bacolod. Tugtog karon way pa man. Nagligad to diri man to sa may Santo Niño. Dito ka ni Santo Niño, dapit tong gintiro man, no? Oo, sa may barangay to bala, Action Art. Ato duway naman to
tinimok-timok sa mong balita. Ito kung ano ito na-update to? Na isa pa na kabay pa nga masolbaran gini ang ini nga kaso pagpabatay diri sa syudad sang Bacolod. Okay. Report. Tawhay na to sa lugar mo? Yes, medyo tawhay na, makalabay ka. Hindi kahapon tong last mo. Subong paniguro makalabay? Kahapon paglabay namon medyo hindi nagid man stricto. Medyo gwardyado sa gihapon, no? Pero ginkakas na ang silbi nga kawayan bala action art nga makasulod ka halimbawa sa barangay proper why na to kawayan. Bali ginbutangan na lang nila sang nylon rope. Amo na lang na silbi nga nagabugong. Siod. Hindi Wala bag abi pa timaan nga tiway pa matapos ang pagkuanda patigayon sang granular lockdown. Yes, action art. Pero at least makalabay naman ang iban nga mga Pero mga sasakyan. postito man, wala labot yes granular lockdown. Mga postito sa lugar nyo itong mga nagkakalatumba sa mga talamnan to, napatindog na. Ay, salamat gid no sa Noseco. At least okay na action na art. Although mga 80% pagid lamang sa Banwasan nga Ilog. Sa mga barangay abi sa Banwasan nga Ilog ang napasigahan na. Pero at least sa majority ara na action art. Ang kahapon ulihin na pasigahan ang sa ilan ni Primo mo to sa Bukana Blas Si Primo Marlo Rastica. Yes sir. Oo. 27009. 09, oo. Uy, si 11819 kili may agad ra siya. Oy, on the 10-8 man Thank you. Salamat kita. To all 41 subkabalikat Civicom wherever you are Dris Negros. Thank you, Gid, for supporting and for 10-8 and 1-2. Yes, 10-8, 1-2. Big one for 2 man 4-4 sa 4-1. Mapurti ka, duga net call ka lang ha? Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Grabas. So kabay pa no nga pagidra sa mga information nga matipon sa pulis, may baluan gid kung sinong responsable nga nagkomiter sang krimen. Si Dinis Nuestro gali may agaman, Rufino Ira Gabino. Lawagon ko lang ni kay basi magsunggod bla. I am watching. Salamat Virgie Olpinda. May agad dira sa imo si Marilo Travilla Catinoy, Jonalyn Ninya Di Cripito, tamyaw niya kuno si Edward Lager Lando kag Kap Lilong Isklamada ni siya, Isklamad lang na send mo. Barangay Ayungon, Valladolid, Negros Occidental. Action Hotline. Si Jovin Tumarong Araman, Edgardo Nolasco, Rosalie Vistar, Henry Martinez, silinga good morning Action Art. Importante na ang forum. Kay dira mo babalaan kung paano magsabat sa mga isyo ang mga kandidato. Kaya ang question mga lagting nga broadcaster bot sa TV kag sa radyo. Karon wala ka na imoy kapanago kay hadlok ka pamangkuton kag damo ka balibad. Tao maekspektar nga wala ka kaisog magatubang kung anong pagpanghangkat sa problema nga maatubang mo magpungko ka bilang presidente. Sige, salamat gida sa kay Henry Martinez, Leandri Pacho, Jace Ryan Sirion, Florante Fuertes, Julius Gayanilo, Russell Gomez, Noel Amisqua, Jean Gayo. Sige, salamat gid sa inyo sa mga nagapadala sang mensahe. Sa kay Madam Jinky Dalagdona, may agad ra ma'am, Tami SB Boy Vilasor kuno, Nicole Ihara Lacorte, Arnolfo Sanchez Palma, sa Dos Hermanas Talisay, si Ricky Cabrillos kag Noel Zambales pa rin. Noel! Good morning. Ruel Camunias, Windy Caras, Susan Pasinabli Sipeda, kag Randy Laustica. Salamat kita. Sherry Cardinal, Jocelyn Liboon Dispuho, Novi Tulusa Gayim Milicado. Ayosa. Alexander Go, Aimee Marquez Ponsica, Les Caniete kag Joy to the World.
Joy to the World. Grabe ngalan, di ba? Si Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Monitor lang ko si Camilla Bacolod South, Barangay Tangob. Monitor man si Dilia Liabi sa Charito Heights, Barangay Granada. Action Hotline. Ayos ha. Salamat gid sa inyo ha. Galumpat galing ko may mag-comment kabag nagkakadula bla. No, thank you gid sa mga nagatag opinion nila sa opinion survey naton kay ina. Thank you gid no sa inyo sining mga pagpartisipar. Fernandez Eric Cagusi Aligin Sigudini mayong agaman. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw
maayo gid punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sing benepisyo ang mahatag. Oo, pero ang balita sa buong sa nasyonal kag nagguluwa man sa tanan nga outlet, wanted si Pastor Apollo Carion Kibuloy. Wanted sa FBI. Upod niya dire ang assistant niya nga si Teresita Tulibas Dandan kag Hilin Panilag. Dumduman ko last November of 2021 nagambal ni si Pastor Kibuloy mo sila konsigiyon yun ang pag-persecute sa akon pag inang mga pagpato-pato kag pag-atake sa akon sila nga mo ning resulta ho nga nagabata ang COVID-19. Di si Pastor Kibuloy pa ni ang dumduman mo tong daw may ara sang rally itong gipatigayon ang grupo nanday BBM, Inday Sara, daw siya dito nagpangamuyo mo, di ba? Galing lantawon tani ko nung sabat yan dire sa sining panibag-o na naman nga nagwa subong nga balita nga wanted na siya sa FBI sang Amerika. Ang aligasyon diri labor trafficking scheme, ang pilit kuno nga sexual abuse sa mga pamatanon, damo mga akusasyon actually, no, part kuno sang night duty amo ni ang claim sang FBI. Kambot way pa man subong huni, way pa kasabat diri ang subject no sining panibag-o karon nga development nga si Pastor Kibuloy kay ang nagpagwa diri sang ang Central District of California, Santa Ana, California, amo ni siya ang nag-issue diri sang desisyon parte sa sining kasong ginapangatubang karon ni Kibuloy, ni Pastor Kibuloy, nga mo ni ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, kag bulk cash smuggling. Yang warrant of arrest ni na issue November 10, 2021. Wanted subong si Pastor Kibuloy sa FBI. Way tangaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan nga nagpakigbahin kay Victor Harliga Cuenca kag Michael Casuyon, Raisa Almudal, Chris Minardo Velez. Salamat gid sa inyo kag paring Martin Gonzales, Herminia Pigares kag Grace Fabi Cadorna. Salamat gid Andrew Huelar. Antes ko magtakop, ari lang reminder ko sa inyo ho, man kung kaisa kung di kita magbalatian, di kita magmasakit, di kita kadumdum, magatag protection sa lawas ta. Kapin pagid sa aton ba mga kaaksyon dira nga hard labor, no, nga sektor, gapang budlay kita daw combat ang imo sini nga
sang tinga marami para sa may mga hapo kag kababainhan nga nagaproblema. Aksyon at pahihupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension